Gikan sa 106.7 DYIS FM Radio Ugyon, ari ang Ugyon Balita, impormasyon kag mga pahibalo. Ugyon Balita. Maayong hapon sa tanan. Gikan sa hulot balitaan ka Radyo Ugyon. Yari na Ugyon Balita, Oktubre 18, tuig 2023. Kapin 1,500 ka mga kandidato nagpasakop sa Unity Walk, Integrity Pledge kag Peace Covenant signing sa Santa Barbara. Duha ka grupo ka researchers ka DOSC FNRI nagpadulong sa Santa Barbara. DOH ginsikyarang patindugan ka Regional Public Health Laboratory sa Santa Barbara. Padayon ang reblocking sa naglain-lain nga dalanon sa Santa Barbara poblasyon. Mas sobra 1,500 ka mga kandidato para sa barangay kag Sangguniang Kabataan elections ang nagbuylog sa Unity Walk, Integrity Pledge kag Peace Covenant signing sa Santa Barbara. Ang kiwatan ang ginpatigayon ka COMELEC, PNP kag DILG Santa Barbara. Samtang nagatag naman ka mensahe si Mayor Doc Dennis Superficial sa mga kandidato kag iya gin-emphasize ang camaraderie, hindi magaboy ka malain kag masakit ng mga tinaga sa kasumpong. Gintalakay naman ka COMELEC kag BIR ang mga guidelines kag ginpangunahan ni Election Officer 3 Glenn Gazo ang pagbasa ka Covenant akon Integrity Pledge. Pamatian si Mayor Doc Dennis Superficial. Election na lang ka, hindi ka man sa lang lagi ito masakit, no? Hindi kita papakali yan. Kaya kung ka, tawag buhay na tapos election, hindi kita yung away, no? So, ako yung advice ko na, no? Ako na, kita ino ko na duway, kita ko na apoy, masakit, tapos election, siguran, everybody happy, maski na survey. So, kaya ang importante lang dahil hindi na magabaan yung natin sa barangay. Kapin 1,500 ka mga kandidato nagbasakop sa Unity Walk, Integrity Pledge kag Peace Covenant signing sa Santa Barbara. Duha ka grupo ka mga researchers ukon manog panalaw sa Oka Department of Science and Technology ukon DOST Food and Nutrition Research Institute gikan sa nagkalain-lain nga parte ka pungsod ang napadulong sa Santa Barbara. Iniagod magkuha ka datos sa Barangay Buyo kag Miraga Gibongan kabahin sa anthropometry ukon pagtuon sa measurement kalawas katawo, clinical and health, food security, government program participation, socio-economic characteristics kag households, biochemical, dietary, infant and young child feeding, maternal health and nutrition, food environment, mental health and nutrition. Ang resulta kapag tuon ang makabulig pasanyo ka mga programa ka gobyerno, eskwelahan, international agencies, small and micro enterprises kag private sector. Duwa ka grupo ka researchers ka DOST FNRI nagpadulong sa Santa Barbara. Nagpatigay ka on-site assessment ang mga katapo ka Department of Health Office of the Health Laboratories sa lote nga patindugan ka Regional Public Health Laboratories sa Santa Barbara, Oktubre 18, 2023. Yara sa DOH Office of the Health Laboratories Director, Dr. Valerie Ann Tesoro, Division Chief, Dr. Hyacinth Joy Balderrama, Architect Jean Paulo Policarpio, Medical Technologist 4, Richard Albert Ramones, DOH Western Visayas, Center for Health Development, Medical Officer 4, Dr. Maria Femi Hapitana, Medical Technologist 3, Herbian Reis de Guzman, Engineer 3, Bensil Mark Haranilla, Engineer 2, Philip R. Rodriguez, kag Architect 2, Sara F. Formoso. Ang ipatindog ng Regional Public Health Laboratory sa Santa Barbara ang isa sa 4 ka mga laboratorio nga itukod sa Pilipinas. DOH ginsikyar ang patindugan kay Regional Public Health Laboratory sa Santa Barbara. Sinukay Municipal Engineer Noel Haspe ka Santa Barbara, padayon ang reblocking kag pagkayat ka mga dalanon sa poblasyon. particular sa corner Bermejo to GMTD, corner Castilla to Taft Street,
corner GMTD to Roosevelt Street, corner Magalona to Arroyo Street, kag sa corner Arroyo to Bermejo Street. Tugang ni Engineer Haspe, ginahingagaw ini nga matapos antes ang pagsugod ka mga aktibidades para sa Cry of Santa Barbara kag Kahilwayan Festival. Padayon ang reblocking sa nagkalain-lain nga dalanon sa Santa Barbara, poblasyon. Kag amuyatong natipon nga balita subong nga adlaw. Tubtubwa sa pareho nga oras kag istasyon sa DYIS FM 106.7. Ini si Allyza Cordero. Kag ako si JJ Bordon. Maayong hapon. Inyo nabatian ang mga natipon nga balita, impormasyon kag mga pahibalo. Nagikan sa Ugyon News Center.